Sobra 11,000 ka hektarya sang humayan sa probinsya sang Iloilo apektado sang dry spell. Mga mangunguma padayon nga nagapenitensya sa epekto sa agrikultura dala sang tuman ka init nga tiyempo. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Sandig sa datos ng Provincial Agriculture Office, 11,092 na ka-hektarya sang umayan ang apektado sa probinsya sang Iloilo, kung sa diin 1,575 diri ang kumpirmado nga totally damaged mangod sa epekto sang dry spell. Kung sumaho naglabot na sa masobra 400 milyones pesos ang balor sang halit sa agrikultura nga gintugas sang mainit nga tiyempo. Sunod sa Provincial Agriculture Office, highly vulnerable ang mga banwa sa 1st kag 2nd district sang probinsya. Amon siguro nga mahimo sa Provincial Agriculture Office is to assist our farmers in the farm planning. Ginanda manaogin sa farm planning. Kay dito ang yabi sa solusyon sa climate change. Sa banwa sang Liganes haluson nga makatibawas sa gasto sang mga mangunguma. Suno kay Manong Agosto, kun sang una sa 8 ka hektarya sang umayan, sarang sila makatubas sang 800 ka sako, subong halos 80 na lang ka sako ang ila makuha. Kaya para kaya. Ano lang ginubrag si Bombay? Tuwaye, gutom eh. Pareho man ang sentimento ni Manong Herman bilang isa ka mangunguma nga nagaantos bangod sang kakulang sang tubig nga magasupply sa iya humayan. Disaster ang resulta sa pumuluyo. Tama kalapad ka umang apektado kakulangan sa tubig. Sunod sa Provincial Agriculture Office sa karon, wala pa sang may mahatag nga ayuda ang Kapitolyo sa mga mangunguma mentras hindi madeklara ang state of calamity. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.